Mga kapuso, padayon pa ginamonitor ang low pressure area sa GWA sang Philippine Area of Responsibility. Ulihi ini nga nasiplatan masobra 1,600 kilometers aminhan sidlangan sang Eastern Visayas. Suno sa pag-asa manubo ang tsansa sini nga mangin bagyo apang posible nga magsulod sa PAR sa mga masunod nga adlaw. May tsansa man makaapekto sa pungsod ang trough o kun extension sini sa pila ka bahin sang Luzon. Padayon man ang pagluntad sang habagat nga makaapekto sa western section sang Southern Luzon kag Visayas. Base sa datos ng Metro Weather, may tsansa liwat sang pag-ulan sa Aklan, Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras kag Negros Occidental. Posible ang mabaskog nga ulan sa pila ka lugar gani mangin alerto gihapon sa baha o kun landslide. May tsansa man sang pag-ulan sa nabilin nga bahin sang pungsod.